Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. PNP nagapan ang batok sa bagong abono sa pagpatugong kag wala nagabayad. Basura sa San Enrique nga gintambak sa pribado nga lote sa Pulupandan ginpabalik. Iloy patay matapos makuryente sa ginsaksak nga radyo. 22 anyos arestado sa paglugos sa 11 anyos nga ginapangaluyagan. Kag sa good vibes, driver kag konduktor sa mga modern jeepney, regular nga mga empleyado nga nagabaton sang benepisyo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga may international name nga non-madol na ginapaabot magasulod sa par Webes ang gabi o kung Biyernes ang aga. As of 10 a.m., ang sentro sang bagyo ang yara sa 1,930 kilometers east sang extreme northern Luzon sa Gwa sang par. May kabaskugun ini nga 75 kilometers per hour kag pagmadlos nga 90 kilometers per hour. Ang bagyo ang nagkambyo sang alagyan pa northwestward kag ginapaabot nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility Webes ang gabi o kun Biyernes ang aga. Kung magsulod na sa par pagatawgon ini nga juicy. Ginapaabot nga hindi ini makadirekta apekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas kay malayo ini pero iya sini nga iga-enhance ang southwest monsoon nga mahimo magdala sang ulan sa western section sang southern Luzon kag Visayas sumugod subong o kun buwas. Posible man ang pagbubo sang madamol nga ulan. Gani ang publiko kag ang mga disaster risk reduction and management offices ang ginaabisuhan nga padayon nga mag-monitor sa lakat sang panahon. Sa number 9, alkalde sang Banwa sa San Enrique nagmando sa liwat nga paghakot sa basura sang Banwa sa isa ka pribado nga lote sa Banwa sang Pulupandan. Sa cease and desist order nga gipapanaog ni Pulupandan Mayor Miguel Peña sa tag-iya sang duta nga si Novo Torres, ginmando ang pagsira kag pag-untat sang pag-operate sang open dump site sa propiedad sini sa Barangay Palaka Sur sa Pulupandan. Inya isa ka pagsupak sa Republic Act 9003 o ng Solid Waste Management Act. Ang CDO ang ginpapanaog sadtong Setyembre 2. Nagatanyag man sang assistant si Peña sa San Enrique sa pagbalik sang basura sini via return to sender. Sunod sa kay San Enrique Mayor Gilson Tobeliara, nakasugilano na sila ni Mayor Peña kag iya na nga ginmando ang paghakot balik sang basura. Patag ni Tobeliara, mismo ang tag-iya sang duta ang nag-ayo nga i-fill up ang amo nga duta. Iya man ginsiling nga kis-aman lamang nagatambak sang basura ang San Enrique sa amo nga duta. Ginimutig niya man nga isa ka open dump site ini kundi isa ka controlled dump site nga nagakasayuran nga kada haboy sa basura ginatampukan man ini. Sa impormasyon sa Pulupandan Municipal Environment Natural Resources Office, makaduha o kung makatatlo ka beses nga nagaula sa basura sa kada semana sa amo nga propiedad kag samo-samo ang basura nga ginahaboy diri lakip na ang medical waste, bagay nga ginhimutig ni Tobeliara. December 2021 pa nagsugod ang paghaboy sa basura sa amo nga duog. To the LGU's knowledge, the garbage is owned by San Enrique LGU. Okay. Then our LGU Mayor Peña found out the presence of this illegal dump site only last September 2, 2022, and he immediately issued a closure order of the premises and stopped all forms of operation inside the area. And according to the mayor of our town, Mayor Peña, Pulupandan is willing to assist the LGU of San Enrique by returning their garbage via RTS or return to sender. Kung ang amon nga po, mag-operate naman dati ang amon na segregation. Na po may order na po sa amon ng pulro. In-orderan na sila nga to do it immediately as soon as possible. Sa number 8, mga hotel kag restaurant owners sa magasapol buwas agud to matalakay kag mahandaan ang linibo nga mga bisita nga magaabot sa 43rd Mascara Festival.
Ang kakulang sang hotel rooms para sa nagahilapit nga Mascara Festival ang kabahin sa taghaan atensyon sa Bacolod City Tourism Office kag Yuhong Foundation sa pagsinapulupod sa mga tag-iya kag management sang mga hotel kag mga resort sa Bacolod sa Negrense Residences, Buas. Suno kay Maria Teresa Manalili ang pamuno sa City Tourism Office, tinguhaan man nila nga maistorya ang management sang iban pa nga hotel sa Gwa sang Bacolod para ma-accommodate ang mga bisita ilabi na sa highlights sang tuigan nga okasyon sang syudad. Ginpahayag na ni Mayor Albi Benitez nga halos sa fully booked na ang hotel para sa 43rd Mascara Festival. Ginapaabot sang alkalde ang kapin sa 200,000 nga bisita para sa ginakabig grandest nga selebrasyon sa syudad karon nga tuig. 70% to 80% na ang Bookings. booking sa atong hotels. Ano matabo kung fully booked yung mga hotels naton? Anong mga options, Ang Mr.? options is pwede naman sila sa sa outside Bacolod. May coordination mo sa province. Pwede mahimo. Pwede natin sila ma-accommodate dito. Mga hotels man or resorts? Pwede Hotels. Actually, nang ganit sa Nature's Village. May mga bookings naman sila. Pwede bala. Tapos mobilize lang na nga may service siguro. Sa number 7, napasara na sa second reading sa Kongreso ang pagpaisol sa barangay kag SK elections. Ginsiling ni 4th District Representative Juliet Marie Ferrer nga ang Consolidated Substitute Bill nga nagapaisol sa barangay kag SK elections gikan sa December 5, 2022 sa December 4, 2023 ang na-approve na sang House of Representatives sang Martes, Setyembre 13. Ginapaabot ang pag-approve sa kabungahag na sa third kag final reading. Isa si Ferrer sa mga nag-file sa House Bill nga nagaduso sa pag-isol sang BSKE. Nag-consolidate na ini sa House Bill 4673. Damlag pa, ginpahayagman ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga laban nga mapasar o kung nga laban-laban nga mapasar man sang Senado ang pagpaisol sang BSKE. Sa number 6, statement sang NPA angot sa pagpatay sang isa ka pulis sa Gihulngan City gintawag sang militar nga fake news. Gintawag nga fake news sang Army ang ginpagwa nga statement sang New People's Army angot sa ila ginaalagar pagpatay sa isa ka pulis sa syudad sa Gihulngan Negros Oriental. Sa statement sang NPA, ila ginpatay gamit ang sniper ang isa ka pulis nga nakabase sa substation sang Gihulngan PNP sa Barangay Trinidad sa Domingo sang aga. Sunod sa Army, hindi matuod nga may napatay nga pulis. Ginpahayag pa ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Brigade, nga wala ini sang kamatuoran kag ini ang nagapamatuod lang nga fake news peddler ang rebelde nga grupo kag sila ang nagabutig sa komunidad. Sa number 5, sa Bago City, sa Kailoy patay matapos makuryente sa ginsaksak nga radyo. Patay 42 anyos nga Iloy nga si Annalie Martir matapos makuryente sa sulod sang ilang balay sa barangay Kalumangan, sulod sa Bago sa Lunes. Sa investigasyon sa Bago PNP, nakita sa duha ka mga menor de edad nga anak sang biktima ang iyang sinipagsaksak sang radyo sa extension cord kag siya ang gilayon lang ng kuryente. Giningagaw padala sa ospital ang biktima apang suno sa pulis, nagagitom na ini kag sunog na ang mga kamot. Gindeklarar siya nga dead on arrival. Sa number 4, menor de edad ginaalagar ginpahog kag ginlugos sa sulod sa iyang kwarto sa Hiligaran.
Arestado ang 22 anyos nga lalaki matapos inigintudlo nga naglugos sa 11 anyos nga bata nga babayi sa barangay Gargato sa Hinigaran sang Lunes. Sunod sa kaya Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando, hepe sang Hinigaran PNP, ginsulod sang suspect ang menor de edad sa iya sinikwarto kag gintayaan siya sang kutsilyo. Ginpahog sini ang biktima nga patsyon kung hindi magsunod sa iya luyag himuon sa bata. Gilayon man nga nadakpan ang suspect nga sunod sa pulis, nagapangaluyag sa biktima nga menor de edad. Detain siya karon sa Hinigaran PNP kag kaso nga rape ang ginpasaka na batok sa iya. Sa number 3, Bacolod City Mayor Aldi Benitez nagsiling ka iparantahan sa iban ang mga mabakante nga stall sa Manukan Country sa mga hindi makabayad sa ilang utang. Sorry na lang ang nanging pahayag ni Mayor Aldi Benitez sa mga tenants nga sarang mapahalin sa ilang mga pwesto sa Manukan Country kung paslawan silang mabayaran ang ilang sining utang sa syudad. Kutob Setyembre 30 ang inhatag nga deadline sa syudad para sa 17 sa 22 ka mga stall owners agud masettle ang nabilin nga masobra 7.7 million pesos nga utang. Sa final notice nga gipapanaog sa City Legal Office, nakasaad nga sarang mapahalin sa ilang pwesto ang mga stall owners nga hindi makabayad sa ilang utang. Ginsiling sang alkalde nga ilaparentahan sa iban nga interesado ang mabakante nga stall sa Manukan Country. Si David Montoya, presidente sa Manukan Country Vendors Association, liwat ka nagaayo sa syudad nga matagaan sila sang dugang nga panahon para mabayaran ang ilang utang sa natalanan nila nga pag sinapulupod sa Committee on Markets and Slaughterhouse nga ginapangunahan ni Councilor Celia Flor Boas. Ginalauman nila nga mag-condone pati ang penalties sa ila utang nga tinuig man nga wala nabayaran sa syudad. Only until September to comply. Hindi sila may mayor kung kayo sila buyers. Sorry. Kailangan so far nagbayad. They will have to vacate. Of course. Strictly mayor. We will auction it for the next tenant. Sa number 2, ginpagwa na sang Sugar Regulatory Administration ang Sugar Order number 2 nga nagatugod sa pag-import sang 150,000 metric tons sang refined sugar. Nakasaad sa among nga sugar order nga katunga sini ukon 75,000 metric tons ang para sa industrial users nga nagalakip sang food, confectionaries, biscuits, bread, candies, milk, juice kag beverage manufacturers nga nagabaligya sang ilang nga mga finished products sa domestic market. Ang nabili naman nga katunga ang para sa consumers. Martes naman sang ginpagwa sang SRA ang Sugar Order number 1 nga nagamano sang classification sang bilog nga sugar production sang pungsod sa 2022-2023 bilang B para ibaligya sa domestic market. Suno kay SRA Administrator David Alba, 100% nga B ang allocation base sa projected production nga mas manubo sang sa demand sa karon. Gani para man masabat ang ginasiling tightness sa sugar supply, nagpasarang SRA Board sang importation program nga magaserbe sang industrial users kag sang mga consumers. Ang pag-import suno kay Alba, stopgap measure lamang bangod ginilauman ang pag-abot sang supply karon nga amat-amat na ang paggaling. Padayon naman ang monitoring sa supply kag demand suno kay Alba para makapatuman ng SRA sa nagakaigo nga tikang. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
PNP nagapanda ang batok sa nagauso na naman karon nga modus sa mga car owners. Gas up and run. Nagapatugong sa gas station kag palagyuhan. May report si Nico Delfin. Nagalap ta karon sa social media ining video sang paglaga sing isa ka empleyado sang gas station sa car owner nga ginaligar ginpalagyuhan ang iya balayran sa ginpatugungan nga gasolinahan sa Burgos Extension sa Bacolod sang nagligad nga Setyembre 10. Istorya sang empleyado nga bag-o lang niya napablatter ang insidente sa Police Station 4 matapos ginbinlan siya sang iya naging customer sang credit card nga gindecline sang bangko. Nasiplatan niyang salakyan ganing iya ginlagas tubtob nga nakuha ang bayad. Blacklisted na sa pila ka mga gas station ang mga persona pero sa pagpang-usisa sang PNP, hindi lang siyang may kasubong nga modus nga nagapang biktima sa mga gas station sang Domingo sang kaagahon. Isa man ka wala makilalan nga driver sang gray nga Toyota Innova ang nagpatugong sang produkto petrolyo sa isa ka gas station sa CL Monte Libano. Sa kuha sang CCTV, makita ng 3 pa ka mga containers nga ginpatugungan sang suspect. Istorya sang tagdumalahan sang gas station nga ginpapanaog sang lalaki ang 2 pa ka mga container para matugungan. Sang masako ng pump boy, didto na kag nalagyo ang mga customer, bit-bit ang 100 liters sang krudo. Isa pa ka gas station sa Buri Road sa Barangay Mandalagan, ang iyaman nga nabiktima kag nakuhaan sang kapin 100 liters sang produkto petrolyo. Suno kay Police Major Richie Guhi, Commander sang Police Station 4, hindi pa nila mapatod ang tag-iya sang gray nga Innova bangod natakpan sang face mask ang plaka sang mga salakyan. Dati dapat na i-briefing na sa tag-iya ang mga pump boy nila nga before nila i-press ang pump kwaon na ng bayad patiguro. Bayad na yan testugungan no manabla. Magluwa sa paghatag sang paandam ginahinyuman sang kapulisan ang management sa mga nabiktima nga gas station nga makig-angot sa ila sa pag-file sang kaso. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, daw regular nga empleyado nga may benepisyo. Ini ang pag-describe sa mga driver sang modern jeepney karon sa ila nga sitwasyon. Ang mga nagasinakay naman, nagsili nga okay lang magbayad sang mas mahal basta komportable lang sila. May report si Romeo Subaldo. Pagsaka pa lang sa minibus, una ko nga na-apresyar ang katugnaw sa sulod. Mainit nga daan ang panahon sa subong. Ligwa kag hindi mo kinahanglan magduko-duko sa pagpangita sa pulungkuan. Istorya sa mga pasahero sa 2 ka pesos nga diferensya sa plete, mas matugnaw kag mas komportable ang ila sitwasyon sa modern jeepney. Hi, good sir. Ikaw pinamuli ka sa kaide? Ako ay ikatatlo na. Itatlo na, muna na sa kaide perme. Oo, ikaw first ako kagapon nakasakay ko. Basta miyan ka ni. Basta miyan ko ani sir, oy. Ikaw mo first time mo today? First time ko. Hindi naman bal mo. Okay, ako na grabe na init. Grabe init sa gwa. Sa mga bugnaw na. 2 pesos man lang ang diferensya. Ano magin man ang kapiso sa mas namin hindi sakyan. Ay, Dumatulugan ka? Oo, matulugan ka pa. Social ka pa. May CCTV para mamonitor sa driver ang mga pasahero. May fire extinguisher in kaso may sunog. May button nga pwede i-press kung manaog. Kag may konduktor nga amo ang in-charge sa pagkolekta sa plete. Ang driver, naga-focus na lang sa pagmaneho. Pila sa mga facilities diri sa Bagbuya nga modern jeepney na tawag na syempre may mga handle para sa mga naga-standing position. May yara sang CCTV camera. May yara makita sang mga pulungkuan para sa PWD. So mas ligwa siya, mas mabugnaw. Kag baka-accommodate siya sa train tatanan ka mga pasahero, sitting kag standing capacity na. Pero depende sa pasahero kung anong iya piliyon. Ikatlo pa lang nga adlaw sa sini nga minibus sang MBMJ and UI Transport Services nga magbiyahe. Ang ila rota, Alihis Central Market. Ang konduktor nga si Randy Jones, anay checker sa isa ka motor shop. Nagsaylo siya bilang konduktor diri kay matapos ang iyang probationary period maging regular na siya nga empleyado kag kompleto sa benepisyo plus overtime.
Hindi sir, may provisionary pa rin sir. Pero pwede ka mag-regular employee Meron sir, pwede. with benefits. With benefit sir. To trabaho kita yung... Regular din yung mga Okay. Ang driver nga si Moises Canillas, 2013 pa nagadrive sa depasahe nga mga salakyan. Nag-ubra siya sa isa ka kumpanya, pero pag pandemic, nagbalik siya bilang PUJ driver. Subong, modern jeepney na ang iya ginadala. 450 pesos a day ang iya rate plus overtime man. Isa sa mga naapresyar niya sa pagmaneho sa modern jeepney, amo ang benepisyo nga mahatag sa mga driver kay kumpleto. Do parehos lang nga nagatrabaho siya sa isa ka kumpanya, kag nagabaton sa sweldo kada kinsinas. importante sir sa tao ang mindset ko mo ganyan. Ang benepisyo, gen. Isyo ganyan. Kan malumpat-lumpat ka pa sa iban kaya hari ka man sa iban manunti. Kag bisan las 6 ang aga, nagasugod siya sa pagpasada tub-tub las 7 sa gabi. Pag abot niya sa ilang nga balay, feeling fresh lang kuno siya sa gihapon. Pagkapot mo sa hindi ka hago lawas mo? Hindi niya go, daw bisko gapon. Fresh to fresh. Oo, fresh gapon. So, pero sa ngayon daw lang ko ng biyahe. Doon naglagaw ka lang. Doon naglagaw lang ko. Nahangpan Manila kon nga agi napainitan sila sa mga kaupod Manila sang una nga mga driver. Pero wala lang nila ini ginapatulan. Palarehos man lang sila kuno nga nagapangabuhi sa legal nga pamaagi. Barb, until March 2023 na lang ginhatag sa mga daan ta traditional nga jeepney. So eventually ini ginahatanan yung mga modern jeepney ang mga replace aton yung mga dalan. Ming wala pa ko ka-try sakay, no? Sakay mo Parehas, patulugan ka. Pero inang amat-amat guro Ming, no? Kay subundo ka jutay pa managin Yes. subong sa ina. Kung dumin siya Barb, ang kwan sitwasyon sa mga operators sa traditional jeepney, bubud lagid man mag-silo dira kay wala ka capital gamay ka ng operator, but lahi na siya eh. So wala ka choice kung mo upod sa change ng tawag sa gobyerno. Kabay pa Ming maka-transition gid ang tanan. Correct. Kagabi ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse ng eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.